balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkopod ta si Aksyon Marlon Hinavia. Ini may kang tanan sa pangabay nga meeting ni Mayor Revilio Lunadia kay Gob Lacson angot sa travel protocol posible nga hindi madayon probinsya may suwesyon sa syudad. Kalakip man sa Talisay City legal office ginpasiraan ay temporaryo para sa disinfection kwa 14 anyos nga bakunado bago nga napatay sa COVID-19. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar pag-convert sang evacuation center sa Vista Alegre pakadto sa isolation facility ginapaabot matapos sa katapusan nga bulan sang Enero. Sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa 3 ka kilo nga siya buhong nga recover sang pinilya nakabulig sa kampanya kontra illegal nga droga sang Bacolod City PNP. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, kasong murder ho ginpasaka bato kay Constancio Canoy, yadtong kaupod bala kagati suspect ni sa pagpatay sa isa ka miyembro sang Station 5 sang Bacolod City Police Office. Sa balita naman sa special assignment, sigabalita ni Aksyon Art Tayhupon DSWD padayon ng pagpadala sa mga food packs kag non-food packs item sa mga LGUs nga napiktuan sang Bagyo Odes Financial Assistance direkta nga ginahatag sang DBM sa mga LGU. Sa patrol nga balita, supply sang illegal nga droga sa Bacolod kag Negros Occidental nagahalin sa Metro Manila. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, 55 anyos nga lalaki pilason matapos ginbuno sang iya ka ingod. Sa balita naman sa Banwasang Calatrava, sa unang distrito sang atong sining probinsya, suspect sa paglutang sa Banwasang Calatrava, kahapon ni natabuho nagsungka sa bulig sang isa ka konsehal sang among Banwa. Sa balita naman gikan sa syudad sang Victorias, igabalita ni Aksyon Arno Ticad, Victorias PCR zero violation bangod sa maidid nga implementasyon sang Uplan Bakal. Sa balita national, rotational brownouts pagkatapos ang May 9 nga eleksyon may posibilidad suno sa Department of Energy. Kag exemption sa election ban pwedeng ihatag sa humanitarian grounds. Kag Omicron malawig mabuhi sa plastic kag panit ikumpara sa mga naunang variants. Kag eksperto nagapanawagan sa gobyerno nga isubsidize ang antiviral drugs sa mga ospital. Aksyon Rex Canto kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulit. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page, i-like lang kag i-share. Tapos ipadala ang inyo sining mga mensahe kay tirahon ta ina dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan taneng ato sining resulta sang Small Town Lottery sa sining adlaw mga kaaksyon sang Miyerkules, January 26, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw.
Resulta sang STL sa first draw sining nga adlaw 31 kag 7 liwat 31 and 7. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This new sponsorship is brought to you by Chucky. Make snack time, Chucky time with Chucky Bulilit Pack. Available na sa Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta nga nag-like kag nag-share sa ato sining nga programa. Ay, dali lang, no? Okay, Arisha. Sa kay Rochelle Folencio Susana, Christine Minies Villalobos, Gian Resicio, Angela Gayondato Castillo, may lang nga pamati. Kag sa kay Arnolfo Sanchez Palma, Idilaos, Jans Fernandez Olosoide, no? Olosoide, ginaman Marivic Rivera Delgado, sa kay Marvin Lumakang, Jeffrey Nabisaga, Ems Odalia, Genevieve Pahilanga, Donna Navarte Macario, Ramel Loyola, no? And Madam Virginia San Antonio Alpenda, kay Kurt Nathaniel De La Torre, kay Ging Abansenia Losaya Aguelo, Jenes Ostria Jr., Virgie Briones, Reggie Vigot, sa kay Chris Vilma Treyes, may lang nga pagpamati kay Rochelle Folencio Susana, Flornamo Panela, no? Gadamo sila. May lang nga pagpamati sa inyo dira. Kag kalakip man sa kay Humalumina, Maria Elisa Gawan, sa kay Bibi Gregorio Yolo, kag Rowena Castillo de la Cruz. And Malin Francis Cornel, may lang nga pagpamati. Neil Brian Baloes, Idi Laos, may lang nga pag-monitor. Marvin Lumakang, Jeffrey Nabisaga, may lang nga pag-monitor da. Jenis Estrella Jr., Ramel Loyola. Ayos. Kay Arnel Po Disamparado, Jessel Hidican Solano, kag Fernie Espanyola, kay Leta. Leta. Joe Marie, Joan Mil, may lang nga pag-monitor. Thank you, Gid. Kay Ross Plaque, salamat, Gid. Thank you, Gid, sa paniaga. No? May lang nga pag-monitor kay Manang Maria Teresa Balueso, Taganili. Salamat, Gid, sa imo sining pagpanamyaw Neil Brian Balues. And Malin Francis Cornell, may lang nga pag-monitor. And Didi Laos, kag kay Nana Isabel sa Victorias. And Grace Giselle Hidican Solano, kag sa pamilya Celeste, kag pamilya Solano. No? Gatamyaw lang si Giselle Hidican Solano. Doon na Nabarte Macario, may lang nga pag-monitor. Kag Cresville Matriez sa Barangay Estefania, dira sa Easton Street, Ciudad Sang Bacolod. Salamat gid Cresville Matriez, no? Elvira Hilugo, Rogel Seldres, may lang nga pagpamati dira sa Sitio Duran
sa iya asawa kay Karen Celdres sa barangay Damsite ni sa Murcia, pamilya Absalon. Salamat gid ga monitor. And Marivic Rivera Delgado ga monitor lang kag Christine Minies Villalobos sa DSB, Jerry Constantino Bulanon sa Fiesta Homes, barangay Sumagne. Okay. Okay. Jerry Constantino Bulanon. Negative RT-PCR test lang. Digid pagkalibtan na. Gian Resisio, Joan Salmite Isiha, no? Kag Lunila Tarosan, Bibi Gregorio Yolo. May lang pag monitor. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon Standby karon naman ang iban mahinang kalaban, no? Daligid lang. Mahatag tanay pila ka mga commercials. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa may isang early warning system para mahibat. Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, las 12 sa isang aton oras, 12:06 na mga kaaksyon. Standby Aksyon Alvin Graba, balita sa patrol. Karon dugay-dugay, mangin kaupod taman si Senator Panfilo Ping Lacson, no? Dari sa ato sining pangalagad. Upod ang DZRH Manila, mga kaaksyon, no? Senator Ping Lacson, no? Dire kita na yung Life Extension Coffee Mix kaya muni ang coffee para gid sa
Katuantang balita ni Akson Alvin Graba, mapapatrolya kita mapatrolya kita sa bilog nga probinsya kag syudad sang Bacolod. Dini may kang tanan no sa supply sang illegal nga droga sa Bacolod kag Negros Occidental nagahalin kuno sa Manila. Ti alang-alang man dugay na nga ginamonitor. Ang problema kay counterpart naton kung atong salakyan na intercept gani diri sa Bacolod, how much more pa sa ginhalinan niya? Kay may mga Coast Guard man dira. Nano ini do magkasuspit sa ikaw, no? Yaring countdown sa report ni Akson Alvin Graba sa Patrol. Akson Alvin. Ang pamangkot Akson Alvin nga nakalusot ni din sila nagagi naglupad ning slakyan nila kang nagugpaas lang diri sa puerto sa Bacolod. Kay maagi man ni sa Dumangas, maagi man ni sa port sa Katiklan kun halin sila sa Manila via Mindoro. May mga Coast Guard man na may mga PDEA man na nga mga puerto nga nakalusot pa niya nga nakalabot pa di sa aton. Ang problema kung nagpanaog sa Iloilo, way magsakay sa Iloilo. O naamo na kung may ginbagsak pagid sa Iloilo nga by land abi sila halin sa sa Katiklan na Akson Alvin di ko ka piho na Katiklan to nga wala kuno audio si Alvin now. Ara ko India sa Kuambla sa audio. Dali lang kay check ko na Akson Alvin wala audio si Alvin Graba wala audio sir. Sa diniman, siling ni Grace Sierra Amanteo, kay gakahidlaw sila kay Akson Alvin. Way udyo, paano nga wala udyo man? Ani man, ara lang kita. Ang inyo na mga monitoring set, goro, i-check na ninyo, kay okay man kuno siling ni sa ngaton diri nga IT, oh. Akson Alvin? Sa aksyon, Rex, amo ning mga bagay ding gina-imbestiga, gina-usisa man sa mga katapo sa PDEA sa Region 6 nga wala abi kung kaisa nga makalabot pala di sa aton. Kalabot pa diri. Amo nang pamangkot sa ngalos kalabanan. Amo pa na aksyon na Rex. Isa ini ka mga bagay nga pagkausisaon man pag-mitingan karon sa PDEA Regional Office. Granting na ining duha action Rex Sanday Usman ining dakpan bala si Aslani Usman kag Jalani Ambulo ang yayara na karon sa paghinakop sa PDEA Regional Office 6 action na Rex. Dito sila gindala sa Iloilo? Sir, dito na sila ginadala pero kahapon nga adlaw ginpasaka na ang kaso violation sang Section 11 Diniyagin file ang kaso? Diri sa Bacolod
Bacolod City. Buhi pa ni sila, buhi pa ni sila. Gindala na ni sila sa Iloilo. Gindala na sila after bad action na Rex sa nga ginpasaka kahapon nga adlaw ang kaso sang violation sang section 11 sang RA 9165 diri sa Bacolod City. Nobel Prosecutor. recommended ne? Waay gid ni nga piyansa action Rex. Kay 10 grams pa lang gani maayawan na. Then how much more 3 kilo? Ati magambal kita ya 3 kilo mga 3,000 grams siguro ni. Basi sa ulihib lang adlaw, mabatian ta lang ni nga, ranala sa guwaya. Oo, amo pa na mga bagay nga dapat usisaon pagid no. Sang mga kapulisan kay especially sa mga otoridad nga nakagwa bi ano ni may Ginoo nga nagpirma o kon ano ni mga bagay ni. Ginakabig man diri aksyon na Rex and O nga, even gindala to sila sa Iloilo, haw? kay may sa ang PIDEA may ara sila yang Detention custodial facility. Yes sir. Oo. Dito sa Iloilo. Sa Iloilo, kay Pwede ya sa Negros. ay pa kay gina-construct pa Action Rex sa may Silay ang ila sining custodial facility, and that is why nga dito lang anay for the meantime nga gindala sunod diri Dapat kada probinsya may ara na custodial facility kung sa din ng mga sentro na, hindi kay pagkadakop sini kung high value individual idalon pa sa Iloilo, diri na lang natani pang lupot di sa presuhan, no? oh gani kung tilawan man diri as Bacolod piso lang total landa ang bread ko under sang station 2 kunti diri lang Di kay gutok man ang area sang station 2. Dapat ang PIDEA kung ila accomplishment may presuhan man sila. oh kabay pa matapos man ang ila sining opisina Di na gina-construct opisina nila. sa may sila ito nato lang katuan nato nagligad nagligad nga I think December to Action Rex nga construction man kay umpisan pa lang ang construction sang ila sining provincial office action na Rex. And diri sunod diri kay iskrupulo nga again magahiwat magasapol man ng mga opisyal sang PIDEA Region 6 bahin man sa diri nga natabo especially ang pagka-recover man sining 3 kilos sang suspected shabu. Ari ang pahayag ni Chicks Iskrupulo. Actually, sir, lahat ng statement nila is, hindi nila alam, hindi sa kanila, no, denying any connection with the illegal drug use. That's why, po natin yung kaso, and we decide, we are digging deeper dito sa transaction na to, no, yung mga connections, yung mga possible connections nila, kung mayroon nandito, possible contacts nila kung meron man. So, tinitingnan po namin lahat ngayon, sir, based on the mga statements and sa mga documents na nakuha po. Opo, kung titingnan pala natin, ma'am, mukhang nanggagaling po sa Manila. Yes, sir. Ang as per their statement is, ang claim nila doon Manila is dinala nila dito. Ginamit nila yung sasakyan, tapos sabi nila, direct sila pa Mindanao. Unfortunately for them and fortunately for us, na-intercept po natin sila along the way. Yes, ma'am. At kung titingnan po natin, will you consider this as high-impact operation, ma'am? Yes, sir. This is a high-impact operation kasi imagine, sir, kung yung volume ng drugs na yon is kung nakarating siya sa streets, ang epekto po nun sa ating mga kababayan na gumagamit ng drugs, and sa community ang epekto nun. So we are fortunate enough na at least na-intercept natin siya ng pabiyahe pa lang. Hindi nila naidaong, hindi nila na-distribute kung saan man siya papunta. Action na Rex ang kabahin gid lamang Anong itsura ni Iskrupulo ni man? o gani man kay kon pa this week naka-schedule na ko sa iya kung pwede ko makapakikita sa inya. Sure na ni this week maka-istorya ta nga duha. Pero kinanglan ipakita guro ang ilan ng itsura. Gani man kay si Kwan ganito pakita to di ba? Si Kwan bala daw si Gomez nakapakita na to sa iya itsura ya. Oo. Sabi ko amo muning bayi nga ginpadala mo. Basi na mo na. Wala ka ka padala? Ay, ipadala mo sa akon be kung amo na sa. Ang buta?
O sige ah. Ay, lain lang ginadumdum ko na mo. Kay do nahidlaw ko sang tingog ni Ma'am Scropulo. Gani ba na? I-check tali aton himulsuhan, no? Kung Ah, bohimulsuhan. baw himulsuhan, kaya kagang kartada naman, no? Ah, sige. Report sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa diin kaman nga bahin sang pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Akson Alvin Graba reporting live gikan dira sa patrol. Akson Radio Philippine Standard Time las 12:19 at oras. Daligid lang ha. Sa kay Akson Dale Salazar live Una sa tamang serbisyo. Katuanta this time ang balita ni Akson Dale Salazar sa Bacolod City Government Center pag-convert sang evacuation center sa Vista Alegre pagkadto sa isolation facility ginapabot matapos na sa sining katapusan sang bulan sang Enero. Kabay pa. Yaring countdown sa report ni Akson Dale Salazar. Akson Dale. Action Rex sa ginpadulungan sa Bacolod Emergency Operation Center sa pagpagunan ng Executive Director M. Ang upod man si Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang head sa Bacolod CDRRMO. Ang evacuation center dira sa may barangay Vista Alegre, kaya muna siya sa karon ang padayon nga gina-convert kumalin sa evacuation center pakato sa isolation facility. Action Rex. So ginpahayag diri ni EOC Executive Director M. Ang nga gininform siya nga by the end of January amo na siya ang target nga deadline nga matapos ang ining proyekto. Action Rex nga maka-accommodate sa mga COVID-19 positive para mag-isolate or quarantina. Pero ginalantaw ni ang Action Fred nga basi hindi pa ni mahingagaw sa katapusan sang bulan sang Enero, pero ang ag-iya sina ginaabi-abi bangod additional ini siya nga pasilidad sa Bacolod City para sa mga COVID patients. Action Rex. According sa iya, dako ang lugar kag sarang nga maka-accommodate sang damo-damo mga COVID-19 patient. Amo ning nagligad man nga may mga balay-balay na ni. Atong Action Rex nga kung madumduman mo evacuation center kay wala siya actually na wala sa blasang cubicle nga di sa balang individual nga mga room nga maka-isolate. Ano gani ning proposing building sang way pa COVID bla? Evacuation center evacuation center gid siya. Do arab lang hallway, do hall siya balaw nga set up. Kung may mga sunog, ludupo dira ang mga biktima, sa fire victims or ibang mga kalamidad. Pero bangod kining COVID-19 pandemic, gin-convert ini siya ang ining proyekto. Action Rex. Kay iti ang mga eskwelahan nila naton ang ina-hope diri sa EOC nga mamat-amat man nga ma-discontinue or mauntat ang pag-usar sa mga public school nga nagaserve bilang isolation facility diri sa Masyilad sa Bacolod. Special. Action Rex nga sa mabot nga eleksyon, diba sa iban diri sa ila ang pag-ausaron man bilang mga butuhan sang mga botante. Action Rex kay diri sa Masyilad mga 45 day ka mga clustered precinct ang usaron sang COMELEC Bacolod. So according diri sa anay city administrator ngati nagasaka ang COVID-19 cases diri sa Masyilad, pero jutay ang gina-isolate. Action Rex matapos ngati ang ginalaw
ang home isolation para sa mga fully vaccinated individuals nga nagka-positive sa COVID-19 nga asymptomatic o kon mild action Rex. Ano ang tingog ni EOC Executive Director M. Ang? Plano namon subong I'm sure nagadutay ang aton nga gina-isolate. Possibly base matamat naman ta discontinue sa paggamit sa aton nga mga schools, no, kay in fact na nag-inspection kami sa aton nga bag-o nga isolation facility in Ubrang. Siguna ba na evacuation center dira sa may Abada Iskay katahom to kanami bag-o nga facilities kag kadako sang capacity. Talapuson naman lang ang target nila kuno, it will be finished by the end of January, although pananaw ko hindi siya makalapos duro end of January, but definitely hindi na makalapos May. So by then may ara ta bago nga facility plus may ara pagitaya sang aton man nga midway facility plus South Hills. So base hindi ka naman na makinanglan ang schools later on, especially subong kalabanan asymptomatic kag mild asymptomatic kag ang mga households are fully vaccinated, so do hindi naman kita makinanglan going forward. Hopefully nagbase matama hindi nga magjutay naman ang cases after sining nga surge why na sang bag-o nga variant naman nga madiskubrihan. Action Rex na patian si Ma'am M. Ang sa Bacolod DOC nga according siya nagapabilin sa gihapon nga 4 ka mga public school ang gina-utilize bilang quarantine center. Amo na siya ang Medalya, ang Jaime, ang Lopez Haina kag ETCS 4 sa bahin sang Barangay 16. Update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Baka action sa linggaman sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale sa iluhantang balita ni Aksyon Artay Hupon, DSWD padayon ang pagpadala sa mga food packs kag non-food packs item sa mga LGUs balahong nga napiktuhan sang bagyong Odette nakaligad financial assistance direkta nga ginahatag sang DBM sa mga LGUs. Pero kabayon ta nga talalapod gid ha. Basibla ipolitika sang iba ning mga LGUs naman. Kadto antang balita ni Aksyon na Artay Hupon sa special assignment. Aksyon Art? Aksyon Rex, gisabong ang padala sang DSWD Region 6 sang mga food packs kag non-food packs item sa mga LGU no nga nagakailangan sa gyapon sang support gikan sa DSWD. Ini mga food packs, of course, dila nalakip ang mga sardinas, kaliban pag mga pagkaon para sa mga apektado sa nga bagyo Odette. Walang mga non-food nga mga padala nila nga items. Amo rini ang mga hygiene kit no kagiban pagid kay iban na pa nagatiner sa gihapon no kuno ay panagabalik sa ila sinitagsan ng mga purian, so at least makabulig sa ila. Now, masidri sa palayag ni Ma'am Teresa Pili Ligaste ang DSWD Information for Disaster no sa Region 6. Wala sila yung action nagsubong so far sa bahin sa DSWD sa financial assistance kag ginahatag para sa mga pumuluyo. Kundi ining kwarta karon nga na ginapadala direkta, gina-download sa mga LGU. Why na nag-coastro sa ila? So para sa ila yung tratapan, diri pa lang sila sa mga food packs na ginaparagtag. Now, sunod diri kay Ma'am Ligaste, why siya kay Malo, kung lalo ang proseso sila kag mga requirements na ginatag sa DBM para sa LGU na magapalagtag sila sa mga apektado nga mga residente. And so parte nagigad to ang ilang nalabutan na bisan diri sa Negros Occidental ang mga taga Southern Negros kid nga mo to ang apektuhan kag sunod diri kay Ma'am Ligaste Aslong kamayara pondo kag kinahanglan gihapon kay nag-request diri mga LGU tingwan sa nila tatapan nga matagan nini sila talan sa nagkakaigo nga akomodasyon. Yaring palayag sa DSWD sa bahin sa Region 6 si Ma'am Ligaste.
Ang aton nga distribution, no, ang delivery naton sa aton nga mga food and non-food items, no, sige-sige na siya. Okay. For the Negros affected LGUs. As to the distribution, ang LGU sina ang naga-distribute, no, based sa ilang pag-assess sa mga families na affected. As to financial, no, wala pa kami, as to DSWD, wala pa financial na assistance, no, coming from the DSWD mismo. Kung may ara na gidman nga ginapanakta, that is directly nga hulog yan ni DBM to the LGU. So baliway na nag-course through sa inyo, ginadirekta lang na iya sa LGU. Yes, oo. Kay ang ano sina, yes, ang aton ng mga LGUs, isang time ni Odette mo, or like, actually, antes pa lang magtupa ang Baguio, ang may mga Personal sa sampayag naman naggastos ang DSWD ang Information Officer for Disaster. Balita gikan sa bahin sa DSWD Region 6. Aksyon ay tahupon magka-aksyon din kaman sa Pinas Labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Nasa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson R. Tayhupon. Balita gikan sa Special Assignments, mga kaaksyon. May 5 na ka mga persona ho nagkalamatay sa Omicron variant sa pungsod, mga kaaksyon. 5 na ka tawod rin. 3 ka mga senior citizens kag may mga comorbidities, no? Kag isa dire partially vaccinated, mga kaaksyon, kag isa ang unvaccinated, mga kaaksyon. Ang 3 subong gina-verify pa ining mga senior citizens, mga kaaksyon, nga napatay based ina sa report sang DOH, mga kaaksyon, sa liada sa Omicron, no? Apisar nga nagnubo ang kaso dito sa NCR. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ay, pwerte. Sige, pwede ba lang maghubi na may edad-edad na? Pwede gid. Kinanglan talang mag-detect. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa Iluanta, si Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kangtaran sa pangabay nga meeting ni Mayor Bing Lunardia sang syudad sang Bacolod kay Gob Lacson. Angot sa travel protocol, posible nga hindi na madayon ang probinsya may suwestyon sa syudad. Kag Talisay City Legal Office ginpasira para sa disinfection 14 anyos nga bakunado bagong napatay sa COVID-19 sa among syudad.
Yaring kauntan sa report ni Akson Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Akson Mar. Nakalabot na gilman Lacson Rex sa itulupangod ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ining pangabay pagi sa sulat ni Mayor Bing Linardia sa surat sa nga Bacolod. Angot sa ginahingyo yang kung pwede maka-istoryahan sila o kung mga makasapol sila ni Gov Lacson may kantanan sa travel protocols o kung requirements sa pag-travel sa mga inbound passengers pasulod sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Pero kung basihan ta ang palayag ni Provincial Interagency Task Force Action Officer Refrando Diaz, Attorney Diaz, laban-laban o kung dako ang posibilidad ka daw hindi na ni matigayon pagod una bes luyag na lamang hulaton dari sang gobyerno provincial nga matapos ining bulan sang Enero kag pagtupa sa bulan sang Pebrero basi malain man ang alert level status sang Bacolod kag Negros Occidental ag mahalog-halogan man ang travel restrictions. Kumaturuban ti basihan ta ang pangabay sa Bacolod pagi sa kay Mayor Bing Linardia luyag nilang imbis nga negative RT-PCR test i-require na lang ang mga arriving passengers sa negative antigen test nga result no pag-abot rin sa maya sudad sa Bacolod ang mga inbound travelers. Rason dere kay kon antigen test dali lang nga magawa ang resulta ikumpara sa RT-PCR test mahulat sa sulod sang pilakadlaw plus mahal ang negative mahal ang RT-PCR test ikumparar sa antigen test action Rexti ang sabahin naman ni Attorney Diaz mabulubudlay kon gen test ang i-obligar sa mga inbound travelers pagod nga hindi masiguro nga ina ang real no wise ang declaration mo pagod wise ang official document nga mag-attest sa resulta kung antigen test ang paghambalan. Ang suggestion sa provincial government sa sunod sa Bacolod ang ginatawag nga swab upon arrival dara sa may Bacolod Silay Airport nga free para sa mga inbound travelers. Ang nagabayad sila ang provincial government pero free sa mga inbound travelers. Amo lang time nga suggestion sa provincial government sa may syudad sa Bacolod. O galing ka ang desisyon sa sining letter nga ginpadala ni Mayor Bing arang gihapon magahalin sa kay Governor Bong Lacson. Siya Gov Lacson wala pa naman personal nga magka-report sa Kapitolyo Provincial although nga balik siya sa pagtrabaho bilang governor pero ara siya sa kinatawag nga work from home arrangement. Ang Bacolod kag ang Negros Occidental kumaturuban pareho nga napidalom sa alert level 3 hasta sa Enero 31. Aray si Attorney Refrando Diaz. Whatever kung ano meeting, kisa mag-meeting kami, why man siya ga-attend? Ang ga-attend, hindi man ka-decide. That has always been the case. So una, maabot si Vice Mayor Elcid, ma-decide kami, okay na. Pasensya, attorney, kaya hindi kuya ka-decide. Kabalo ka naman. Di anong pulos na kung mag-amuamon na sa kay meeting ta. Ang suggestion tayo, libre yung tatanan nga mabiyahe. Pero diri pag-abot, diri tesan, i-test na di, RT-PCR o kung i-antigen test. Pero amot sila. Kaya isang dugay na sila gapalibre. Dugay na yung ginalibre sa probinsya. During the time nga, kadumdong ka mo sa pag-transition ta sini nga January 15, kundi patuman tang rapid, ang aton nga RT-PCR test, tungod nagsaka ang aton nga cases ang sang positive cases. 4 days tanan-tanan nga gasulod libre to rapid antigen test. Sino nagsalo sa to? Sino naglibre sa to? Ang probinsya.
Mga Bacolod naka-benepisyo sa to. So kung wala lang yung istorya, hindi na yung patihan niya. Like I told you, kung ma-rapid test ka to sa Manila, sino ang magambal na tuod ng imo rapid test? Wala na yung dokumento ya. Why na yung siling official test result? Iya man na isang pirang istoryante yung Manila, di ba? Nga halin sa Manila, di ba? Bahay man kami nag-interest Bacolod yung appear, kay kung anong gusto nila daya, kag ang mga pumuluyo, kumambal nga ti Bacolod ko, ti sulod sila dayon kumambal sila nga ti province kami ti mapalihog, paswab kami, kay consensus man kami yung mga tao, di man kami palusot, masabit kami sa test, ma-voluntary patagani nga quarantine. May ragid man tao yung mas halong, hindi reckless than the others. Kung diriya sa aton nga pier, way tadaga labot. Kung anong ila, way na kami ayo, way na kami naglalis. Kung aton lang during this time man lang nimo. Kaya ang Omicron kasi pa subong perti ka kusog sang iya nga lakta. Hindi kita mag-adjust just for a few weeks. Intrahan ta pa ni popularity contest kung sinong mas mayo di suggestion. Sa luwan to naman ang balita sa may Talisay City daw hindi na mayo nga balita para to sa syudad pagod kung basihan ta ang ulihing datos nga ginpagawa sa Provincial Incident Management Team ikaduwa ang Talisay City sa may pinakadamo nga new cases sa COVID-19 sunod sa may syudad sa Silay. Ang lain pagid kay mayara sang dugang bag-o nga napatay isa ka 14 anyos nga babaye COVID-19 death number 96 o taga-barangay Zone 12-A. Bakunado man isa, Pfizer pa ang ginbakuna sinit sa iya. Ang istorya, Enero 24, gin-swab, dasig man na pagwa ang resulta, kay Enero 24, RT-PCR test, result kay pagwain sigida, positive sa COVID-19. Ang subok kamantik kahapon, Enero 25, nagtaliwan, 14 anyos nga babayi. No signs and symptoms o galing, kaya siya sang severe pneumonia kag anemia nga ginamatyag. Ang Talisay City pagi sa kay Mayor Niel Lizares kag City Legal Officer Attorney Kirk Magnabi nagpataluman sa mga adlaws publiko nga ang City Legal Office temporaryo anay nga pagkasaradan agod hatagan sang tion ang papatagan sang disinfection ang contact tracing. Kaya ang Talisay City as of today, January 26, 8 a.m., kay na, mayara sa 34 ka bag-o nga kaso sang COVID-19. All in all, 176 na ang active cases sa mga syudad. Pinakadabo nga barangay, pinakadabo nga active new cases, Zone 12-A, 43, kinasundan Zone 15, 32, ang Zone 10, 17, ang Zone 1 kag ang Dos Hermanas, parehas nga may tag-pulo ka mga bag-o nga kaso. Ang ka-aksyon yukikan sa Kapitolyo Aksyon na Malong Herubaya. Naka-aksyon sa din kaman sa Pinas Labuton Gas ang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial mga kaaksyon. Sige, daligid lang kay ari ng DZRH Manila upod kay former or kay Senator Ping Lacson sa interview angot sa sining pila ka mga nagkalanabo mga issues lokal kag pila ka mga bagay nga dapat ipalayag sa aton diri mga kaaksyon sa sining aton sining interview. Si paring Munsor ang mangin kaupod. Okay. Munsor del Rosario, no? Baya Munsor del Rosario. Sige. Siya mangin kaupod ta. Upod ang DZRH Manila, mga kaaksyon. Si Congressman Munsor del Rosario, kasama na natin. Tumatakbo po itong senador sa ilalim ng Partido Reforma ni Senator Ping Lacson. Kong Munsor, magandang umaga po sa inyo. Good morning, Angelo. Good morning to all your listeners sa DZRH. Maing aga, magandang umaga po sa lahat ng nakikinig dito sa inyo ngayon. Ba, nga kablo ka mahambal na ilonggo?
Taga Negros Ay, ka kay dito ko nang dako sa Negros, dito ko nang eskwela, galing. grade school, kag pirmi ko gapuli to kada high school kag college hasta subong ato pa to gyapon mga duta namon kag balay dito ko ya na magnigulang pila kadlaw. Mag-retire ko dito ko ya tawhay to ya. Te magranon ta ni damo luta ba. Teka mo na. Sa una pa to, way na kalabot sa amon sa timpo pa siyang lula ko sa amon gamay na lang nabilin. Basi mga akik, mga taga pamati na tuloy sa Manila ba. Managalog na tabati. Teka mo na, bakit si Senator Ping? Bakit si Senator Ping? Alam nyo, sir, nung na-meet ko siya last year, sa tagal namin nag-uusap sa mga dialogues namin, nung mga tinatanong ko sa kanya yung mga solusyon ng mga problema sa bansa natin, na-impress ako sa kanyang mga experience sa buhay, tapos yung kanyang mga solusyon sa problema ng bansa natin, kung anong gagawin niya. Tapos yung kung pakinggan mo siya, makita mo yung sincerity niyang gustong tumulong talaga. And I think in my opinion, I think he's the most competent, he's the most capable, he's the most qualified leader that the country needs to solve the problems of the country right now. Dahil napakadami ng problema ng bansa natin. I mean, compared to all his aspiring candidates for the seat of presidency, nakikita ko sa kanya talagang yung dedication niya, yung discipline niya. Siyempre, alam natin, sundalo siya, kwan siya, I think the country needs him. And I want to stand beside him and go around the country and tell people na this is the leader we need. Kung Monsur, ano yung magandang plataforma ni gobyerno na nakikita mo? In particular? Of aspiring of Senator Ping Lacson? Oo. Well, number one, he really wants to curb corruption, which is the problem of the country right now. Okay. Number one problem niya. Sabi nga niya, the problem of our country is the government. And the solution of our country is staring at us right in our face is also the government. I mean, when he says he will clean it up, and of course there's other problems, the health problems, the healthcare system, livelihood, there's unemployment, there's the West Philippine Sea. I can enumerate more, no? Ang dami natin na problema. The pandemic is still not over. But when you listen to him talk, you know he means business. Mm-hmm. And in his track record niya, makikita mo yung ginawa niya nung Chief PNP siya. Talagang hindi siya tumanggap ng kotong, inalis niya yung kotong. I mean, when you go around the provinces kung saan siya nag-serve bilang police director, I mean, sa Laguna, kilala siya na he never accepted any kotong or any suhol or any bribe. Mm-hmm. Nothing, zero. So, I think when you listen to him answer the problems of our country, kung pinanood nyo yung mga interviews niya kay Jessica Soho, yung kay Boy Abunda, makikita mo paano siya sumagot at kita mo kalmado, alam niya yung ginagawa niya, but I think his number one battle cry, ang lagi niyang sinasabi, ang bottom line ng problema ng bansa natin is of course we have all these problems now that can be solved, but it boils down to corruption talaga. Pero abangan nila sa Friday kasi doon naman sa Bakit Ikaw ng DCRH, MBC at ng Manila Times, sasalang nakaschedule sa Friday si Senator Ping Lacson. Yan mas marami tayong itatanong. Marami tayong itatanong. Kung ikaw makarating sa Senado, ano naman yung measure na gusto mong pagtibayin para suportahan tong advokasiyang ito ni Senator Ping? Well, of course, kung anong hihingiin sa akin, sakaling mapasok ako sa Magic 12 at saka siya ay nakapasok at napalad na manalo, I'll be there to support his dreams and goals for the country. Ako naman, Angelo, meron din akong sarili mga plataforma na gusto ko talagang tutukan. Mm-hmm. Ang sa akin talaga, can I say one of my platforms na gusto kong talagang tutukan? Ang gusto ko talagang tutukan, ang atin mga healthcare workers, ang atin mga medtechs, mga radtechs, mga PRC medical license workers,
ang mga nurses natin, no? I feel they are underappreciated. We call them our heroes. Ang dami sa kanila na nagkasakit, namatay, ang karamihan umalis. And I see that parang hindi sila masyadong appreciated. And I want to propose a bill na ang tinatawag ko dito sa bill na to ay Healthcare Heroes Card. Kung saan tong mga healthcare workers ay mabibigyan ng 20% discount na mga at makatanggap ng mga benepisyo katulad ng natatanggap ng mga PWD at senior citizens. At the same time, gusto ko iakyat yung salary nila, hindi man lang kasing laki ng salary doon sa Amerika, sa London o kung saan man silang pumupunta, no? At least mag-bridge ang gap na medyo malapit-lapit yung natatanggap nila. Dahil aminin natin, ang Filipino nurses ay the best in the world. Kaya pinag-aagawan sila ng iba't ibang bansa. And it would be better and would be nice if they stay here and take care of our people instead of taking care of foreigners around the world. That's one of my platforms that I want to push. Of course, I have other agendas that I want to push also. Yung sa agriculture, dahil kabalo ka man, dito ko nagdako sa Negros, I'm exposed to agriculture and sa problema sa mga labi na siya sugar kung nag-ubra sa kampo. So, naikot ko yung mga lugar doon, oriental at occidental, and nakausap ko sila at gusto ko silang tulungan. Alam ko yung mga problema nila. Then I have also a plan to help special kids, yung special abled kids, yung mga kids na may mga bata na mga autism, na may ADHD, and of course yung mga atleta, hindi maalis yan. I can elaborate on all of that, no, one by one, if you still want me to discuss how I want to propose my platforms on that. Anyway. Pero ang number one na gusto kong tutukan talaga ang ating mga healthcare workers. Okay. Damo nga salamat, Toto Monsor, ha? And good luck sa inyong laban. Maraming salamat. Magandang umaga. Salamat, Angelo. And may nga si mo kaghalong kapirmi. Thank you. Si Congressman Monsur de Rosario, tumatakbo pong senador sa ilalim ng grupo ni Senator Ping Lacson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos sa Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:50 na nga oras. Sige, daligid lang mga kaaksyon, ha. Standby na sa balita ni Aksyon na Eric Magbanwa, Aksyon Alvin Graba. May ginapatigayon man nga rally protesta, may palayag ang mga transport sector, kagiban pa nga mga grupo diri sa syudad sang Bacolod. Karon dugay-dugaya aton hibaloon plus sa mga reports ang aton sini nga mga out of town reporters, no? May tisiko lang balang imo sini nga lawas sang vitamin C.
Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Malakay Finance Corporation anay Tamang serbisyo. Sige, daligin lang mga kakson ha. Standby yan ay matagtapila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos. Sige, daligid lang ah. Sa kay Mr. Milili Oligo, salamat gid. Neil Brian Balawes. Mayong udto lang ko no sa owner sang GP Komisyonan no? GP Komisyonan nga si Emilio Peter Paulmitan dara sa Barangay Agisan, Himamaylan no? And diding alohamento Paul Spat, Atia Kim Eriman, Martin Aliling, Renz Evangelista, Rona Rihida Chava, happy 6th birthday kay Toto James Tubert Hunyo, Toto Butchok, Tamiyaw si Tatay Tidi, Rihida, Priyayo, kag Madison. Ayos. Okay, kay Jinsky Mayag, Action Rex, shout out ko si mama ko, Los Minda Dulaca sa San Enrique. Mangkot lang siya, wala na RT-PCR ang Manila. Sa Rex, mayara pa. Dino Alik, Pelton Lipora, kay Pelton Lepora and Harry Quinyo sa Hamilano dra sa Sumag no, and Jinky Dialagdon kag kay Biboy Villasor wala nga pagpamati, salamat gid sa 50 stars. Kay Grace Shera Amante Mosquera, salamat gid Grace. John Recicio, kay paring Ino Deriada Valderrama, paring John, may lang nga pagpamati dira sa kundin man sa Subunga. Mayong pagpamati lang paring John Ino Deriada Valderrama. Kay Rona Rida Chava, salamat gid. Okay, sa kay Kativir, may lang nga pag-monitor. Juancho Alvior, okay, thank you gid. And okay, Kagawad Imbongjo Campo, Jocelyn Limbon Dispoho, Barrio Garay, thank you gid, no? And sa iban pa naton nga mga tagpalamati, mayong pagpamati lang kay Arlene Cabrillos, ga monitor siya sa Sinda Guba, Central Maaw, no? Ay Arlene Cabrillos. Jose Erson Lapinigonyo, may lang pag-monitor. Ayos. Sige karon naman ang iba na. Mahinang kalaban eh. O sige, dalig lang kay matagtanay commercials. Balik lang kita, dugay-dugay. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala na traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Andres Polgar dari sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinanlanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa bunga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, malakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:08. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Ambroxol HCl Myracoff. Magkapahumok sang pilit nga plema sa dutay nga kwarta. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stains Technology. This time check is brought to you by News Up Syrup. Sa sipon ng bata, bigyan siya ng pambatang News Up. Ito ang yakap ng kompletong ginhawa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, la 1:09 aton oras kadtuan ta si Aksyon Alvin Graba sa nukpo naton nga balita, no? Kasong murder ginpasaka bato kay Constancio Canoy, no? Kagang bangkay sang pulis gindala na sa ila sining puluyan dira sa area sang Barangay Punta Taytay, no? Sa Purok Makawiwili ang kay Corporal Madilob lang bangkay, no? Hibalaon ta ang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol o sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ginpasaka na kahapon nga adlaw sa La Carlota City Prosecutor's Office. Ang kasong murder batok diri kay Constancio Canoy Jr. Sunod diri kay Hidigaran Municipal Police Station Chief of Police nga si Police Captain Ryan Villasario. Ila na ginapasaka ining kaso nga murder matapos nakita sa mga kapulisan ng element sang pagpatay sa diin sunod diri sa iya may intensyon ang pagpatay matapos wala gindala si Police Corporal Nestor Madelo kasabaylo ila iya panigid na halid sa kilid sang kampo dara sa area sang Bangga Akas Barangay Pilar sa Banwa sang Hinigaran. Ikaduha diri nga ginpatalang man ni Canoy Action Rex ang mga kapulisan especially sa ila sining investigasyon. Ari ang pahayag ni Police Captain Villasario.
Kagapon di ba na ano naton sa prosecutor and then forwarded ni Nagita sa early in the morning din sa ato na court. Ano kaso ang gagin pasaka sa sir? Ang ginaano naman nga case is murder against sa ato na suspect. Nga nakalabot kita sa kaso nga murder against Kanoy, sir. We found out that there is a probable cause. Ang aton suspect evil intent to kill Corporal Manilo sa aton biktima. That's why amo na aton file nga case against him. Since that in-hide niya, wala siya kasi assistance for medical interventions para lang na ano na to ng aton biktima. So we found out probable cause nga he intentionally killed Manilo. Pamahagi sa pagmunggo niya sa multi-cap and then he accidentally hit mover truck loaded with a sugar cane. And then aggravate niya, gintago niya ang body ng aton na biktima. And then inimislead niya aton investigation which is Agro City ang niya ginano but found out nga supagdali ang incident nga natabo. So nagsang kabayan gitabang sang pahayag diri ni Police Captain Ryan Villasario sa tubang sa San Sebastian Cathedral Action Ranch. Patigayon man sang isa ka prayer solidarity o kuna transport solidarity prayer rally ang mga driver sa idalom sang sentrong samahan sang Chuper Diris Negros ang undo kag subong man ang FIBACDA that is in relation action Rex pag sa issue sang pag-phase out sang mga sasakyan dipasahay diri sa syudad sang Bacolod dugay-dugay base makakuha pagkikita kay ongoing pa man ang ila sining programa after nga naging patigayon ining visa nga pangunahan man ni Bishop Patricio Buson kag ni Father Chris Gonzales. Rekta diri sa area sang San Sebastian Cathedral with action na nani giraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kidakson Alvin Graba, balita gikan sa Nokpo. Kag kalakip man ang balita dira sa ginapatigayon nga rally protesta sang mga driver diri sa syudad sang Bacolod under Easton, FIBACDA kag kalakip na ang undok mga kaaksyon. Kantuan tanay si aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, 3 ka kilos ang shabuong na recover sang pediya na kaligad nga adlaw nakabulig sa kampanya kontra illegal nga droga sang Bacolod PNP. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Aksyon Eric, anom na lang ginang ka-adlaw. Ang hulaton ta, no? Kamatapos ang bulas. Ayo di purma. Abi ko kung nano. Abi mo nano gitaw. Kung dali na lang kung anom na lang katulog. Okay. Anom tulog na lang. Bye-bye, January. Welcome, February. Ayo di purma. Kamay klabuton kagid February na. Valentine's Day. Oo, ganun. Nagsurex. Ang tirada, no? Lumainag mo na sa kalendaryo. Oo. Ay, salamat to. Pagtupa sang Lunes na sa semana. Tapos na ang... Tapos na amat-amat na kay Martes ang pizza uno mo. Gani, oo, naan. Ate, kabay pa? Kabay pa, no? Ayo di purma. Hindi pero di kahangla man sa numero sa kalendaryo mo. Ang tanan kahangla sa numero sa kalendaryo. Magamunin niya, tiway ka man ni pabuton mo, kuning palabuton mo dang... Tapos bulan, kag pizza 15. Oo, correct ko. Tiway ito na? Ayo di purma. Tapos nakagiyaw. Pag parumatay sila, aksoreksaw. Gani. Captured. Gawad yung Fred. May ngapon da. May ngapon. Gagawin na kami din sa inyo si Boss Joseph Chuar nga pamatid na gawa. Dr. Manuel Coda. Si Engineer Arthur
Normandy, ano ba kamati sa ito, no? Okay. At chimpo mo lang, alang ka daw. Nangalang na ko sa chimpo diyo. May tatlo ka pa nag-standby. Gani. Hala ko tali kay kapangibulahan si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa katapos ang Philippine Drug Enforcement Unit ining pagka-recover nila sang sining 3 ka kilo sang sabong sa pagpati nga posible diri ini i-distribute sa Bacolod kasi iban pagin nga magkaiping nga banwa kang syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kasi ni Police Colonel Thomas Joseph Martir dako ini nga bulig sa ina kampanya kontra droga kung hindi man mapauntat, mapahagan-hagan ang pagsulod sang sining droga kaya isipan Black Soros na 3 ka kilo sila ni Colonel Martir. Dako naman tayo nga halit sa atong pumuluyo kag damo naman nga mga problema ang maangkon sang sining 3 ka kilo sang sabo nga na-recover sang PDEA. Di sila ni Colonel Martin, that's why nga kapasalamat siya sa mga iban nga mga ahensya sa gobyerno like PDEA, kag iban pa kayo nga unit sa PNP nga nagabulig sila kampanya diri kontra droga sa syudad sang Bacolod. Dari si Martir sa iya parayag ang otorisya pagka-recover sa PDEA sa 3 ka kilo sabo diri sa syudad sang Bacolod. Ako na mabulig sa Bacolod Police Pineric, no? Kaya tag-ugila na siguro nakapot. Kalinta na sa Las Piñas sa pagkabalo ko sa Manila siguro na. So, ma-prevent kita ang pag-spread sang shabu dito sa syudad. Kung wala na ko siya matakpan, damo pa negro siya ng malitan sa 3 ka kilo, sir? Mas pabagdi, damo din siguro. Kaya kanapaglit sa dala nila, di man na sila nag-delegate na to attend from Mindanao man. Siguro may gina-istaran na nga dito sa Bacolod. Kag posibilidad, guro, sir, dili mo na inipaslak sa Bacolod, sir? Yes, most probably dahil sa iba ng mga cities and municipalities siguro. May mga kay dito pa lang siguro sa Manila na monitor na sila at pag-abot nila dito. Ang Bacolod City Police Officer area, on the other hand, may contact sang brigada si Manang kampanya sir sa droga eh. Yes, asumiri nga, mas mayo na rin, hindi na magdakop sang ginagmay nila, kaya nang dako, nakuha na, mas mayo ginadako, ginabulik. So, kapay pa sir nga, masigig-sige ni sir ang binuligay sa aton nga mga ahensya concerning sa drugs sa Bacolod, sir? Yes, oo, no, in cross-coordination mo na kanan na impact PDEA, Bacolod Police, Joint Operations, kinapirang higabuligay, ginagis information. Sir, si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Action Radio. Ang inyong kaakson sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Papayo Gasiling, mga kaakson sa di ka mga bahay sa Pinas, labuton ka sa mabalita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kay Alex Montesa, may ilang pagpamati, Alin Lowy Himutia, Joan Mil, kay Dino Alik, Mario Lim Himinea, may ilang pagpamati, Mario Lim Himinea, Inday Blasa, Joshua, Christopher Belas, thank you gid sa imo sining monitor. Salina Arellano Espadero, may lang pamati. Life extension na vitamin D3. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion Katuan tanay mga balita out of town mga kaaksyon. Unahon tanay si aksyon na Roger Gotib sa sunod sang Cadiz, 55 anyos nga lalaki ho pilason matapos ginbuno sang iyang kaingod. Yaring countdown sa report ni aksyon Roger Gotib, Jer.
Action Rex, damat kabulong nga ng isa ka 55 anyos nga lalaki matapos niya naging buno sa iya man lang sila nga kaingod. Suno sa natabo ang insidente sa tabay sang barangay San Juan las 4 imedian takna sang hapon kahapon sa ini ang pa-record gani sang isa ka nagreklamo ko na niyang living partner kay kilala kay Esther Abanto. Pero sa iya nga ang iya siningalit sa naging buno kagang biktima gikilala kay Benjamin Barilia Reyes, 55 anyos sa edad, kay presidente sang Purok Talamaan West Proper, Barangay Zone 1. Ang pahayag sang iya siningalit partner na suspekado naman ilama lang ini kaingod. Ang report na may ginpulisan ini sila pagkatapos sa kuha sang kutsilyo ini si Romeo Milo kagin buno ang biktima nga kangkorman sa sila sa iya sinay nga na tuo nga main sa dughan kag subugman sa left side man kag sa ubos sa porso sa iya sinay nga tiyan. Ini ang gidala ginayon na biktima sa main sa Kansas City Emergency Clinic kag gitapatan sa nagkikikuha pagbulong. Kagabi inidiyan iling nga padala ko kami matransfer sa hospital pero wala gitang hospital nga bilabol gani nga gipakamayo nga inisya ang magapauli na lang gikan sa mga bulungan at saman o kung nakapalagyo ang suspect na taon iniimbestigahan naman sa makatapos sa kapulisan. Report kita diri sa mga syudad sa Cadiz sa mga kaksyon at din naman sa pinatlamuton sa kanamong balita ng serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ni Aksyon Roger Gutem yung report sa Bacolod Aksyon. Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Kinaksyon Roger Gotib. Matapos ang balita gikan sa siyudad sang Cadiz sa Iluhanta si Aksyon Nelson Patinio sa Banwa sang Calatrava. Suspect sa paglutang balato sa Banwa sang Calatrava kahapon nagsungka kuno sa bulig sang isa ka konsehal sang Banwa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring countdown sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex, prostrated murder ang pag-atubangon ni Joselito Dugaduga. 45 anyos, may asawa kag pamuluyo sang San Pedro, Barangay Suba, Banwa sang Calatrava. Ang sospitsado nga nagalutang sa kay Ryan Rubio, 37 anyos, kag pamuluyo man sa nasambit nga barangay kag Banwa. Ginapalayag ni Police Lieutenant Jess Alba, Deputy Chief sang Calatrava PNP, kahupod sa pamilya sang biktima, ila na ginapreparar ang mga affidavit para ipasaka batok sa sospitsado. Ang sospitsado nga si Dugaduga ang nagsungka kagabi sa mga kapulisan sa Buligman ni Sangguniang Bayan na member Boy Gukong sa nasambit nga Banwa. Samtang ginpalayag naman sang sospitsado nga naimpito ini sa masami nga ginapabati-batian sang masakit nga istorya halin sa biktima sa iya sining bata, rason nga iya ini ginlutang gamit ang isa kasulpak. Ang biktima karon ang confine sa San Carlos City Hospital. Sa karon naka-detain ang sospitsado sa custodial facility sang Calatrava PNP. Yari ang dugang pagpalayag ni Police Lieutenant Jess Alba sa interview sang Aksyon Radio. Subong nga gina-process nato ng kaso batok sa suspect pag-paila nato sang kaso nga frustrated murder no against sa aton nga suspect nga si Joselito Dugaduga. Kagari naman di ang mga pamilya nila nga nakuhaan naman sa pidabit para mapail mga gagawin ng kaso batok. Ang kabahin sa tingog ni Police Lieutenant Jess Alba sa interview sang Aksyon Radio. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, kaaksyon nyo Nelson Patinio. Mga kaaksyon din kaman sa Pinas, labutong ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Nelson Patinio, reporting live dira sa Banwa sang Calatrava sa ika-3 distrito, siyudad sang Victoriaso. Ining Police Community Relations sang siyudad, zero violation tungod sa maidid nga implementasyon sang Oplan Bakal
Yaring kaundan sa report ni Akson Arlo Tikar. Akson Arlo. Action Rex, sigin pahayag sa aton ni Police Chief Master Sergeant Antoinette Loraes ang Police Community Relation Office sa siyudad sang Victorias ukon sa Victoria City Police Station nga sa karon maid-id ang pag-implementar sang Oplan Bakal sa siyudad sang Victorias kadungan sa istrikto nga ginapatigayon nga cumulative checkpoints sa mga kapulisan para mapabilin kag mapaluntad ang kalinong sa ila sini nga area of responsibility. Sunod pa sa pagpahayag ni Police Chief Master Sergeant Loraes nga ang ila sini departamento ang nagakadto ini sa mga nagkalain nga mga commercial establishments nga napahamtang sa nagkalain nga barangay sa siyudad sang Victorias agod nga magbantay sa mga bubalakal kag subong man sa mga manugbaligya para mangin matawhay o kon masulhay ang ila sini ginahikot samtang yara sila sa pila ka mga balaligyan. Wala sang mga nagbayular o konsiro sa mga nagbayular sa mga pumulo sa siyudad sang Victorias kung sabahin sang implementasyon sang Oplan Bakal ang paghambalan suno pa sa kay Loraes apang sa karon padayon ang ila programa para sa mga pumuloy nga amo ang barangayinihan Karaban kag ang talakayan din ini sila ang nagakadto sa tagsa ka mga barangay para makipaghinon-anon sa problema sang mga pumuloyo. Report nagikan sa siyudad sang Victorias. This is Action Arlo Tika reporting. Mga ka-aksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Akson na Arlo Tikar. Balita gikan sa siyudad sang Victorias, no? Constipation ang problema ninyo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa katuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahal. Una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaakson na sanbayan ay matagtapilang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa katuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako galing si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako galing si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Alang-alang na to sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Ika-2 ka tuig gali subong sa naghugpaas ning eroplano nga ginsakyan sang idolo ninyo, no? Idolo naton tanan, Kobe Bryant, no? Kag sang bata niya sini nga 13 years old nga naghugpaas tubla sa sining Sikorsky S-76 helicopter sa hillside sang Calabasas mga kaaksyon. No? Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa ato sining pagpangalagad, nagagda na kita sa masunod nga programa, ang This Is My Life, upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong, mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita, Banat, Bulig, tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, maraming salamat sa inyong pagpamati. Sa Bacolod, Aksyon!